Mayong hapon, ako si Gertrude Charlatan, Iloilo City Police Office. Mas ginpasangkad ang Operasyon Kontra Kriminalidad kasunod sa mando ni Mayor Jerry Treñas nga giyera kontra street crimes. PRO6 ginmanduan ng mga unit commander nga pasanyugon ang kampanya kontra kriminalidad. Si Kim Salinas nakatuto. Sa mga tao nga nagatuyo maghimo sang krimen, nagapanugyan ang Iloilo City Police Office nga hindi inini pagdayonon. Inibangod, hindi magduwa-duha ang kapulisan sa pag-aresto sa mga sospek sang krimen. Ini sa tunga sang away kontra street crime sa Iloilo City nga gindeklarar ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa Lunes. We will not rest on our laurels. Padayon namon kamo nga lagson kag if evidence warrant gina-encourage manamon ang publiko nga filean tagid din sila kaso. Madumduman niya anong ka-insidente sang basag kotse ang ginreport sa kapulisan sang Enero. Sang Lunes, may insidente sang hold up sa city proper nga kahimuan sang 5 ka CICL nga nakapalagyo sa balay dalayunan. May insidente man sang pagpangawat sang cellphone sa isa ka pharmacy sa Haro sang nagligad niya simana. Sa karon, padayon ang readjustment sang mobile beat patroller sang ICPO. Nagahingyo man ini sa barangay officials nga magbulig sa patrolya. Gina-analyze naton, gina-assess, gina-monitor ang mga insidente naton diri. Kag anong mga factors nga naglatabo ini, kag ginahatag kita recommendations paano ni siya matapna. Magluwas sa mga insidente sang krimen sa syudad. Sunod-sunod nga hold-up incidents man ang natabo sa Pavia kag Santa Barbara subong nga semana. Sunod sa PRO6, wala pa sila sang na-monitor nga private armed group sa rehiyon nga ginagamit para sa eleksyon kag posible lain man ang sa likod sang serye sang hold-up incidents. It could be different in case ginman nga may ara. It's because nga ining private armed group kung may ara siya, basi lain niya nga purpose. Bangod sini nga mga insidente, nagmando na ang Police Regional Office 6 sa mga unit commanders nga pasanyugon ang kampanya kontra kriminalidad. Upod Carmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.